ang tao na tuga kaanggid sa dagway sang Dios. Apang ini naamusingan sang sala. Pero ang kamatayon ni Kristo sa cross, magabalik sini nga dagway, kag mangin aton ini, mangin katulad kita sang Dios sa wala sang katapusan. Ang pagtuon subong, simanal nga pag-usisa, pagtalakay, pagtalupangod, pag-review sa aton leksyon sa eskwela, sa batika, kagini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyong masunson nga host sa sining aton Ilonggo version sa aton eskwela sa batika leksyon naton kada adlaw ng paway. Ari ang akong duha ka mga upod, masunson na ninyo sila nakita diri kag akon ini sila permi ginaimbitar. Ang una na akong pakilala sa inyo si Pastor Dr. Jesse Humilia Aragon Jr. Dati siya nga aton nga Dean sa School of Theology, apang karon may bago siya nga posisyon, siya na ang Vice President sang advancement diri sa CPAC o kon sa aton nga mga sa aton development diri sa CPAC. Doc Jess, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Dr. Mado. Kag mayong adlaw man sa tanan naton nga mga kaabyanan, mga kauturan nga nagapadayon gid sa pagsunod sang aton nga matahom nga semanal nga programa. Kabayang Ginoo magapakamayo samtang kita magatuon naman sa ating bagong leksyon. Yes, thank you gid Doc Jess sa imo nga pag-accept sini nga invitation. Ang ako ni kadwa nga pakilala sa inyo, originally coming from Dumaguete, Negros Oriental. Ari na siya subong diri sa CPAC because isa siya sa aton mga science teachers, professors naton diri sa School of Arts, Sciences and Education. Wala sang iban si Ma'am Giselle Ann Dipilio. Ma'am, mayong adlaw sa imo. May adlaw pastor, may adlaw doc. Nalipay gid ko nga ari naman kita diri, kita naman ang nag-upod. Kag nalipay gid ko sang dako nga pahat kami sa inyo kung makahatag kami sa inyo sa mga leksyon sa aton nga eskwela sa batika. Yes, thank you Ma'am Giselle and Doc Jess. Ako nanay pasalamatan nining aton mga tao behind the camera. Kung wala ini sila, wala gid kita mga kauturan. So, akon pasalamatan una gid si Sir Rodel Vargas, kaupod ni Ma'am Kimberly Miles Hicaldi, si Sir Ocon, Engineer Frederick Linatan, nga siyang nag-edit sining aton weekly mga kauturan nga episodes, kag si Sir LB Ray Tapaya, ang aton nga chairman sa aton Media Ministry Department diri sa CPAC Church. Kabay pa nga ang Diyos magapakamayo sining aton mga katawan sa likod sang aton nga camera. Doc Jess and Ma'am Giselle, ari na kita sa Lection 3. Understanding Human Nature. Pagangop sang tawhanon nga kinaiya. Para ini sa Oktubre 8, tubtob sa Oktubre 15. Okay? So, kabay pa nga aton ini matalakay. And I am excited mga kauturan nga ang aton pagatunan karon isa ka importante naton nga doktrina, isa ka importante naton nga pagtuon halin sa Biblia, ang kahimtang sang kamatayon. Ano bala ang tao kung napatay? Ano bala may tabo sa iya? Kag aton man hangpon ang nature sang tao karon kita mga kauturan. Rapang sa hindi pa, ako nanay kamo pangabayon sa pagduko sa aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa siningation Ginoo, yari kami nagapalapit sa imo.
nagatugyan, pangabay, nga ikaw naman magapakamayo, sini nga pagtuon subong, kabay pang ang balaan nga Espiritu, magapanagiya sa amon karon nga tatlo, kag ang amon, upod sa amon mga tumalanaw ka mga manog palamati. Ginatugyan namon ini sa imong ngalan. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Akon pangabayon si Ma'am Giselan, pagbasa sa aton sadsaran nga teksto. Aton nga sagtaran na teksto makita sa Heneses kapitulo 2 bersikulo 7 nagaingon, niyan ang Ginoong Dios naghimo sang tawo gikan sa yabok sang duta, kag naghuyop sa iya ilong sang ginhawa sang kabuhi, kag ang tawo naginbuhi nga kalag. Kalag. Yes. Kanami, Pastor Jess, sa aton nga sadsaran nga teksto, nagahambal nga ang tao ginforma sang Dios halin sa yabok sang duta. Kag sa tapos sina nga naforma niya sa iya gin nga dagway, sa iyang imahen. Dayon iya ginhuyupan sang ginhawa halin sa iya. Kag ang tao nahimo buhi nga kalag. So, amo ni ang sentro sang aton pagtuon subong. Ina ang term buhi nga kalag. Living being or living soul. Ari na kita sa katatlo as what I've said, nga leksyon sa sining nga trimestre. Ang number 1 natong nga leksyon, ang rebellion halin sa langit. Isa ka perfect word, yeah, there was a rebellion. And then, ang ikadwa nga simana, ang pagsulod sang sala. Sa isa ka matawong nga hardin sang Eden. Now, karon aton hangpon ang kahintang sang tao. Yes. Sang last week, Doc Jess, si ang Ginoo ni siling, you shall die. Adan kagiba, kung ninyo ni tandugo, ninyo kanon, you shall die. Apang si Satanas iya ginbaliskad, hindi ka mo mapatay. And we have a good discussion last week about this topic. Yeah. Doc Jess, ano ni ang buot silingon nga, you shall die. Yeah, sa ginambal sa Ginoo. Okay, no, katahom sila nga pamangkot, Pastor, no, you shall die, gin pulong sa Ginoo sa Henesis 2, versikulo 17, nga mamatay ang tao. No, ining pulong kamu mamatay, mga kauturan, mga kaabyanan, ginmensionar ini sa Old Testament 49 gid ka beses. Kamu mamatay. No, kag ini siya nga pulong kamu mamatay, naga-refer ini siya sa isa ka penalty. Isa ini ka pronouncement, isa ini ka death penalty. Sa matag bes nga gina-mentionar ini, kamu mamatay, ini siya nag-refer sa, nagatudlo siya sa isa ka penalidad bangod sang pagviolar sang tao sang isa ka kasuguan. Isa ka kasuguan. Kag ini siya gina equate man o kung gina-refer man nahanungod sang paghukom kag sang accountability. Yes. Accountability sang tao sa Ginoo. So, ano ang nagakapatay? Ang wala nga kasulatan mga kaabyanan, mga kautor nagasaysay sa aton, nga ang nagakapatay, amo ini siya nag-refer, ini siya sa physical na kamatayon sang tao. No? Mayari iban nga nagasiling, ini siya espirituhanon nga kamatayon. Apang kung aton pagasaysayan, gidang bala nga kasulatan, nag-refer siya iya sa physical, kay ang espiritu iya wala nagakamatay. No, kay aton pagatunan sa dalayon sa aton leksyon, ng espiritu iya nagasimbolo sang gininhawa sang Ginoo. So ini siya, ano ang nagakapatay? Ang physical nga kinaiya sang tao nga later on aton pagatunan na Ma'am Giselle, Pastor Tomado, ang nahanungod sining ginatawag naton nga kalag. Nga kalag, amo siya ang resulta na hanungod sang yabok, kag gininhawa sang kabuhi, kag nanginbuhi siya nga kalag. Amo ini ang physical nga aspect sang tao nga amo ang nagakamatay. Yes, yes. Ma'am Giselle, may ikadugang ka sa hindi nga punta. Anong nagakamatay?
connection man sang gihambal Yeah. ni Doc Aragon Pastor nga siyempre physical nga lawas nga patay. patay. So hambal nga you will surely die. Yes. You shall die. You shall Di, die. kung pareha bala ni MacArthur nga I shall shall return. return. O, di ba? Mahambal gid sila nga ang shall daw word gid daw kuno nga matabo gid. Nan. And so sa aton niya may natabo gid, napatay man gid. So ano ang napatay una is dati nakuha ang espiritu, napatay ang lawas. So patay gid. Ang ikaduha man gid gali pastor nga, let's say, lain nga konteksto sa sina. Kay mapatay man ang tawo, ang iya nga pag-exister diri sa kalibutan, untap na. Yeah. Hindi na sa kahambal, hindi na saya ka-komunikar sa Yes. aton, kag hindi naman siya ka-komunikar sa Ginoo. So meaning, you shall surely die, mauntat ang imo nga pag-ististar diri sa kalibutan. Yes. Okay. Kay kanami Doc Jesse and Ma'am Giselle, kay ang plano sa Ginoo nga tani ang tao hindi mapatay. Oo. Pero kay nag-violate sila, nakasala sila. So ina nga exister, matemporary. Yes. Okay. Mauntat anay ina nga physical nga lawas, mauntat anay. Pero sa ato na matunan nga ang pagkamatay ni Kristo sa cross amo ang magabuhi liwan sang napatay nga lawas. Okay. Yeah. A living soul. Ma'am Giselle, ako ni ikaw mamugutom. Ano ni siya? Ang kay ti sa atong na leksyon kay sa atong teksto kay na nga ginhuyupan sa Ginoo ang yabok ang ginomol niya kag nahimo nga living soul buhi nga kalag. Okay. And then ang mga sapat pastor ginomol man sa Ginoo. Nan. Ano ang diferensya? Kag ano ang similarity? Sini nga duwa. Nga ti nadala ang mga sapat mo sang kamatayon. Si Adan kag si Eva lang yan nakasala. Pero napunta nalahig ang tao, ang mga kasapatan. Yes, ma'am. Ang kanami sa aton Ginoo pastor no, kay bisan Ginoo siya, wala gingaan niya gid butang ta specialty ang paghimo sa tawo kag animas kay ti, let there be light, hambal Yeah. yaman lang, di ba pastor? May tubig, may amuni, may hangin. Ti hambal yan na to, pero ang ginhimo iya sa tawo kag ang animals ya ginumuli kumbaga ginutihan niya Yes. ginutihan niya himself Kanami na siya gid siya. kanami ginutihan gid siya pastor. And so ang nami pagid sa Ginoo nga butang ta bisan pareha sina nga sitwasyon, sina nga estado nga ginumol sa Ginoo ang tawo kag ang mga sapat, may apang isa nga ang pinakadako nga diferensya sang tawo kag ang mga sapat kay pag-umol sa Ginoo sa aton or bitan ni Adan ni Eva ginhuyupan niya pagid pastor. Siya gid mismo ang naghatag sa ginatawag nga breath of life. So diferensya siya sa mga animals ti after guro nito nga ginumol wala niya man to ginhuyupan, di ba? Pero ang tawo niya, ginggaan niya gid breath of life. So, do amo gid ang pinakadako nga diferensya, pastor. Kay, that's correct, ma'am. Kay isa pa gid, ti ang mga animals siya, hindi na-create, hindi natuga sa dagway sa Ginoo. Yes, ara pagid. Ang tao ya, we were created in the image of God. Yes, pastor. Ini ang Hebrew nga nipis chaya. Ano ang buot silingon sini? Living soul ang translation sa English. Ini nga pululungon pastor no isa ni sa kaimportante nga bahin sang pagpanuga sang Ginoo. Bango dira sa Genesis 2 bersikulo 7, ini siya isa ka act of changing sang elemento sa duta nga nahimo siyang kabuhi. Ano nahimo siyang kabuhi? Kamay kaboy. Nga may kabuhi. Kaangay bala ini siya sang aton nga Christmas lights no. Daw kaangay bala ini sang ina siyang suga nga samtang ginhatagan siya sang electricity no ining nahimo siyang buhi no kita nato nag-igpat ini siya no nag-igpat ini siya kag nagtransform siya sang kabuhi kaangay man sang ining ginatawag naton nga ining nepes chaya o kun living being isa ini siya ka union no ang pag-upod sang duta nga ginhuyupan sang gininhawa sang kabuhi kag ini siya nangin buhi nga kalag no? Living being, living soul. Saving soul.
no kag amo ini siya mga kauturan ang isa ka dako nga elemento nga ginhatag sang Ginoo nganuman nga ang kabuhi nahimo sa tao. Yes. Kag amo ni pastor sa aton nga Monday amo na ni siya nga aton diri nga may balang nga ti ang tao compose pastor sa akon nga mga presentasyon sa akon wali pastor ako nagapirmiya gina ang akon sila ginahemplo nga 1 plus 1 equals 2. Ang dugangan sang ginawa buhi nga kalag. So 2 minus 1 equals 1. So ang buhi nga kalag buhinan sang ginhawa nangin duta diwan. So muna nga mabalik kita sa duta. Yeah. Sa aton nga Sunday kadamo sa mga konsepto Ma'am Giselle nga ang mga pagtuon bala nga ang tao mapatay ang iya kalag hindi iya makadtuya kundiin. Okay, ang kalag iya kun alang-alang siya sa purgatorio siya makadto. Pero kung isa siya ka makasasala direkta sa inferno. Kay kun siya matarong ato sa langit. That's why kadamo sang kasiling ato na si tatay sa langit, ato na si nanay sa langit. Is that correct? Para sa akon pastor, ang ini nga mga konsepto suno sa Biblia hindi man kita naghambal, hindi man Seventh Day Adventist ang naghambal, ang Biblia ang naghambal, ang Ginoo gid ang hambal mga katuoran nga hindi ina insakto. Kay ang naghambal gid dira ti hambal to sang equation ni pastor nga duta plus ang gininhawa sang Ginoo equals isa ka buhi nga kalag. Ang isa pa gid ka concept sina pastor nga aton gidumduman nga kung maghambal ta kalag encompasses na siya gali. Duha na siya. Elemento. So man nga kalag kita. Hindi gali na amo pastor nga ang kalagya ga lakat-lakat. Gadlutaw-lutaw sala gali pastor. Ang kalagya kita nga buhi mga kauturan. Naintindihan ko man na pastor sang si Papa man nagpaintindi kiti kalamitan sa mga subong pagid nga mga ages pagid pastor amo pagid ni ang aton nga mga generation subong damo na pastor sa social media mga drama mga movie subong pastor nga kung hindi gid nimo mabalaan daw madala ka pastor kay galantaw man kuna kit para makaanok bala sa ages subong and then mabalik kita ang kalag mga kauturan pastor gali kita ang buhi nga kalag may gininhawa sa Ginoo kag may aton nga lawas nga halin sa duta. And so mabalik kita. Ini nga mga konsepto nga lain-lain nga mga explanasyon kabahin sa kalag sala. Kay ang ano lang gid ang insakto is ang buhi nga kalag kita. Other words, ang kalag kita. Kita nga gaginhawa, kita nga may kabuhi. And so, wala galutaw-lutaw, wala ga separar kung mapatay ikaw, mapatay ang isa ka tawo, duta na lang na, mabalik ka na sa duta ang aton nga lawas. Kaya imong isa ka bahin. Ang isa ka bahin, nagbalik na. Wala na siya galutaw-lutaw nga kaigsuunan. Yes, Pastor Jones. Sakto na, no? Katahom sang explanation ni Ma'am Giselle. Kadugang sinaman, Pastor, sa bala nga kasulatan, ang pululungon nga kalag, nagikan siya sa Hebrew word nga nephesh, nga buot silingon kabuhi. Buot silingon, nga ang Ginoo sang siya nagtuga sa tao iya ginumol no kag iyang huipan sang gininhawa sang kabuhi kag ang tao nangin buhi nga kalag. So ini ang kalag hindi siya isa ka separate entity nga ginbutang sang tao at sang Ginoo sa tao kundi nga wala siya nagsiling kag ginhuipan sang Ginoo sang gininhawa sang kabuhi kag ang kalag nagnadugang ang kalag sa tao kundi nga ang tao mismo amo siya ang kalag no but silingon ang kalag wala sa gindugang sa tao kundi nga ang kalag mismo amo ang tao no nga matapos ang ginhuipan niya sang gininhawa sang kabuhi ini nga tao nahimo siya nga kalag no kay ang nephesh buot silingon sang nephesh life person itself no? So amo na mga kauturan kag aton man makitaan sa New Testament the Greek word soche nga amo siya mismo ang buot silingon man nga buot silingon sang kabuhi no
kabuhi nga amo ni siya ang gin-translate siya 40 times nga life itself. So hindi na nagakasinanto ang pagtulunan nga may ara nga kalag nga ginbutang sa tao bangod Nga hindi mapatay. bangod ang tao mismo amo ang kalag, no? Yeah. Pastor ka namin, Ma'am Giselle, sa inyong mga asang punto. Ang isa pa ginakon nga, isa ka akon rason. Nga inang kalag, hindi na siya ang konsepto bala sa mga kalabanan subong nga, ang kalag hindi mapatay. Ti, kung mapatay ang lawas, ang siling nila ang kalag, kung matarong sa langit, pero kung hindi matarong sa impyerno. Pero kung sa tunga-tunga lang. So, ang aton nga Tuesday nga ang paghimo sang tao sa Ginoo sa tao ginomol ang yabok ang duta kaginuyupan na siguro ang ilang nga konsepto nga inang huyop amo nang natawag nga soul nga kalag na siya ti kun matuod din na nga halin sa Ginoo ang halin sa Ginoo kahit ang Ginoo ya Diyos noon gamanan dayon ina yang kalag halin sa Ginoo kung hindi sa matarong magtalang-talang siya na that's wrong kaya ang Diyos siya hindi ka talang-talang direkta siya sa langit siya ti ang konsepto sa mga teaching mga theory nga kung ang tao mapatay nga dautan makadto sa impyerno may ang Diyos pala makakadto sa impyerno kung ang kalag halin sa Diyos. Yeah. That's why ang aton nga teaching nga ang kalag kita nga buhi nga kalag. Ang magbalik sa Ginoo is the breath of life. Yes, Pastor. So ang kalag, Pastor, hindi siya kabahin sa tao, kundi ang kalag amo ang tao mismo. Sa bagay nga sa tagsa ka mabunag nga bata, hindi ini siya ginatawag siya bag-o nga kalag. Bag-o nga kalag. Ti ang pamangkot dira sa tao, ang kalag mapatay. Hindi ang iba sila ang kalag iya pagkapatay sa to ang kalag iya lupad-lupad 3 ka adlaw magbisita pagkatapos ang mga pagkayab sa langit. Apang ang Ezekiel 18 bersikulo 20 nagasiling sa aton sang klaro, ang kalag nga nagapakasala mapatay. Klaro gid ina iya kag wala na ina iya sang isa pa ka panghuna-una ang kalag iya nagakabuhi. Ang kalag mapatay gid iya. Bisan si Salmista David nagambal man nga ang kalag mapatay. So, mga kauturan ng punto, nga inang immortality, ang teaching nga immortality of the soul, mga pagano na iyang mga teaching. Hindi na iya masuportaran sa Biblia. Galing sa tanas tama kawais. Nga iya patalangon ang tao. Agud nga importante ini nga doktrina, importante ini nga pagtuon. Sa aton nga Wednesday when nakita panahon, Pastor, Ma'am Giselle, the dead know nothing. Ano ni siyang iniisa pa naton nga punto kapaligon sini aton nga gina discussan sa buong ang kalag. Okay, so sa title plangandaan, Pastor, ang mga patay wala gid sang namang ana. Okay. So sa akon nga explanation kay gina nga kung patay kaya imo ya, patay ka na gid. Kung ang ginamin sinaya kay di ba gina-equate naton ang pagkamatay sa pagkatulog kay syempre pukawon ta sa Ginoo kung ara na sa mo. And so dira makita naton nga pag mapatay na gani meaning maseparar na ang gininhawa sang Ginoo mabalik na sa iya and then ato na gid nga lawas nun na gid nga let's say ang ginumol sa Ginoo naton nga abog, okay, amo na lang gid ang magpabilin. And so sa sina nga sitwasyon mga kauturan makita naton wala na siya sang consciousness. Hindi na siya conscious. Hindi mo na parehas ang ginapatihan ng sang iban nga bisan napatay na ng lawas mo makabati pa daw kuno sila kahit siyempre ang kalag kuno malakatakat mo makita ya pa kuno kung nga ginechismis mga kautakan niya ang mga mabalaan niya pagud kuno makita pagid daw kuno sang mga kalag nga gahibi ang iya amo ni gamoy gid hindi na sa insakto mga kaigsuunan kay hambal diri sa Ecclesiastes nga kung ang patay kung patay ka na ang sitwasyon ina hindi na makahambal
hindi na naka maka-communicate sa imo. Wala na gugma. Wala na gugma, wala na sang pagbati, wala na sang paminsaron, hindi na siya ka paghatag sang pagsimba sang Ginoo. Wala na gid amo tong hambal ko nga that person will cease to exist. Yes. Hindi na, wala na siya sang mahimo pa. Dira na lagi siya, gahulat siya sa ikaduha nga pagbalik sa Yes. Ginoo. So in other words, Pastor, wala sang purgatorio. Gahulat siya dito. Wala man nga diretso siya sa langit, wala man siya nga diretso siya sa impierno, wala nga galagaw-lagaw, wala mga kaigsuunan. Ang aton gali nga patay nga lawas, ara lang dira, gahulat, kag wala na gid sang maobra pa. Yes. Ara lang gina sa Yeah. gahulat. Yes, thank you Ma'am Giselle. Doc Jesby po na kunihatag sa imo. You see, ang composition sa tao, yabok plus breath of life. Ti kung wala na ng breath of life, ti ang tagiya na Diyos mo, ang Ginoo. Hindi nato na iya mapunggan niya. Kung kwao na sa Ginoo, may bilang kita ya. Okay. Ang tagiya na Diyos. That's why, ang kamatayon, wala sa makapugong. Okay, kung ang Ginoo ya, kwao niya na iya. Ti ang yabok na, balik sa yabok. Na. Ti, ang ginawa ya silang sa Ecclesiastes, mabalik sa Ginoo. Kag kun ang tao babalik sa yabok. That's why wala na gid sang makaan. Wala na gid sang nibalaan ng tao. Gahulat na lang sa paghukom. Ya Pastor J. Nagasakto na pastor no kag isa na kamatuoran atong talupang doon nga ini nga teksto may iban nga nagasiling ini siya poetic. Palanggiran lang Lain yun. ang meaning. Oo, lain ang meaning. Sini apang atong talupang doon ang context sang sinulatan sa Ecclesiastes, mga kauturan, nagasay sa ini siya na hanungod sang kabuhi kag kung paano naton ihinuyang ang atong kabuhi. Kag magaabot ang panahon nga magauntat ining kabuhi nga atong nga ginakabuhi. Kag ano bala ang kahimtang sang aton kaugalingon na kung wala nang kabuhi gani siling ni Haring Solomon dire nga sa kamatayon wala na sang wala na siyang hibalo. Wala na siyang hibalo. Wala ka nakabalo kung ano ang meron ka siling baw kung hindi ka ikalagon taka kung di ka makabayad sa utang. Apang atong talupang doon mga kauturan nga wala na iya sang panghuna-huna sa kamatayan na siling dira sa Salmos nga ang mga minatay wala na nagadayaw sa Ginoo. Psalms 115:17, Psalms 146 verse 4 nagasiling siya nga ang gininhawa iya magabalik sa Ginoo. Kag magabalik iya sa duta. Kag wala na iya sang plano. Ang plano kag ang handumanan na wala na. Kag ang ato na lang dira nga dumdumon mga kaabyanan nga ang kamatayon isa siya kapag pahuway upod sa Ginoo. It's a pause for a moment. No? Kag ang masunod amo lamang nga kung ang Dios magabalik yan kita mag-atubang na sa paghukom. So, aton dumdumon kag pamalandungan, kung kita mapatay, wala na kita sang handumanan pa, wala na kita sang mahimo pa. Ang sunod nga mahitabo, amo ang paghukom. Di, kung mapatay kita karon sa gabi, abi, ang sunod sina amo ang paghukom. Maskin pila pa kalibo kang mga tinuig ang mga mag-aabot sa aton, wala na kita sang handumanan, wala na kita sang wala na kita sang hibaluan. Ang sunod, wala na kita bahin sa idalom sa nakakatabo sa kalibutan. Ang masunod, amo ang paghukom, ang pamangkot. Kung mapatay kita, naaman bala kita sa paghukom. Mapiyungan kita karon, wala na kita sang nihibaluan. Ang sunod pagmuklat naton, uy, paghukom na. Aman bala kita mga kauturan, no? Dapat nato na pamalandungan bangod isa ina ka importante nga bahin nga aton gid pamalandungan kung kita mamatay ang sunod paghukom na aman bala kita sa pagbalik. Thank you, Gid. Yes, ma'am. Kag pastor, ang isa man gid ka punto nga pinakadako nga kag pinaka-importante man nga aton dudumon nga hindi na gid kita maghulat nga mapatay kita. Samtang buhi kita, ubrahon ginatin naton tanan ang pwede naton mahimo sa aton para sa aton kalag. Nga matagaan sang
matagaan sang maayo nga paghukom sa Ginoo nga nami ang reward. Kay kung Yes. mapatay kita dumduman nato. Wala na. Wala na ta sa mahimo. Hindi na pwede Oo. pangabiwan ka sa So, iban. samtang buhi pa kita, himuon tagid tanan mga kaigsuunan nga maubra naton para malipay ang Ginoo sa aton kag nami ang aton nga record diri sa Yeah. sa kalibutan, and then pag hukom na sa Ginoo dira na ta makambal nga bisan mapatay pa kuya kabalo ko nga Yes. may ara gid ko nga kaluwasan Yes, sa Ginoo. mga kauturan, Pastor Doc Jess, Ma'am Giselle, kanami sa inyo. Ako nila pakapinan, ako dugangan. Ini balang, alam bala nun sa mga katigulangan. Imo ulo, imo kulo, imo kalag, imo bakero. Saton pa, mga kauturan, hindi naton ulaton nga kung napatay kita, pangamuiwan kita sa mga ibang nga Harap tao. pagid. Hindi na pwede. Kay tagsa-tagsa kita, magatubang sa Ginoo. Hindi naton itugyan ang aton Ikaw kaluwasan na sa iba. bala, Nga tao, ikaw bala. Dra. Kay kuna muna, manggaranon lang maluwas. Gani Kaya di no. manggaranon niya makabayad minilyon pangamayuin niyo ko, patay ko mga minyo ko, tidason maluwas ko. Ang mga pobriya wala, kay hindi mapangamayuan, kay wala sa Pila lang makapangamayuan. kabilog mo, mga Pila lang kabilog. And that's unfair. And that kind of theory, that kind of teaching is wrong. Ang isa pagid nga, kung mapatay kita, mag-upod kita sa aton mga katigulangan sa grave. Amo ni aton nga Thursday nga leksyon. Why na kita panahon, ako na lang pangabayon si Pastor Jesse, Doc Jesse ang iyang last take. Mga kauturan before si Pastor Jesse, kami na kay balo nga ang amo natag sa inyo, hindi gid ang tanan, pero ang the best nga mga punto amo na palinton sa inyo subong. And that would be enough for us to enjoy this Sabbath blessings. Yes, Pastor Jess. Sa dili madugay mga kauturan ng aton nga kabuhi magaumtat. Kag niyan mag-atubang kita sa paghukom. Isa kadako nga butang aton pagapanumdumon amo naaman bala kita sa pag-atubang sa adlaw sa paghukom. Kabay nga samtang kita nagakabuhi, himuon nato ng aton kinabuhi, lapit sa Ginoo, hapiit sa Ginoo, agud kunin ang adlaw sa kamatayan magaabot. Yan kita naaman sa pag-atubang sa adlaw sa paghukom. Yes, Ma'am Jess. Akon man, sa tanan sa aton, nahibaluan naton ang kamatuoran. So, hindi naton i-entertain ang mga sala nga mga doktrina. Okay. Mga sala nga prinsipyo, mga katuoran, mga kauturan, aton gid i-base ang aton nga nabalaan diri sa Sa Biblia. Biblia. Kay amo gid na ang makahatag sa aton sang paglaom. Nga wala sang kalagang galakat-lakat da, wala sang ano ang aton nga paminsaron nga himuon naton paghambal ni Sir ni Doc Jesse, himuon naton mahimo naton kay kung mapatay kita wala ta sang mahimo, and then before pa sina nga matabo nga mapatay kita, ready kita. And so pag abot sa judgment nami na ang aton nga padulungan. And so mga kaigsuonan, mga kauturan, i-base gid nato ang aton nabalaan diri sa Biblia, sa giya sang Ginoo para hindi kita magtalang-talang sa aton nga mga pagtulunan. And that's correct mga kauturan. Aton dumdumon nga ini nga tudlo sang Biblia ginabaliskan ni Satanas. Sang pagsiling ni sang Ginoo sa kaya ng kagaiba, mapatay ka mo kung magtandog ka mo. Si Satanas nagsiling, hindi ka mo patay. Ti amo man ang kalag. Nga, siling sa Ginoo mapatay ang kalag. Siling sa Biblia ang kalag magapahuway, magakatulog dira sa duta. Pero si Satanas yung nagsiling, hindi mapatay ang kalag. Kaya magalagaw-lagaw na siya. And that is mga kauturan, dako nga lie, dako nga kabutigan, nga ang bilog nga kalibutan subong daw nagapati sina nga kabutigan. Kabay pa mga kauturan nga hindi kita mangin biktima katulad ni Adan kag Eva nga natiplang sila sa pagpasalig ni Satanas. Let's believe nga ang kalag kita nga tawo kag kung kwaon ang ginhawa sina nga kalag, ang kalag na magabalik sa duta. Kag magakatulog dira, magahulat sa paghukom sa Ginoo. Kabay pa nga ang Dios magapakamayo. Ako pa kabayon si Pastor Jess sa pagluko sa aton mga ulo. Ginoo, salamat sa iyong gugma kag sang kalawas ng ginhatag nimo sa amon. Nga sa diin walay sapayan sang kamatayon, ikaw maghatag sa amon sang kabuhing dayon. Amana ang tagsa sa amon kaugalingon nga sa adlaw sang paghukom. Kabay unta Ginoo, kami magatindog sa imong kiliran, magapanubli sa itong ginharian ginaman
himo sa mga matarong pinag-ayong sumong bugay. Salamat niya ko nagsabat sa amon pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen.